Ginpunggan ni Board Member Yelito Tupas ang kuntani privilege speech ni Board Member JP Peñol sa ginpatigayon nga sesyon kahapon nga adlaw sa rason nga wala ini nagsunod sa internal rules of procedure sang 15th sangguniang panlalawigan. Ang amo nga privilege speech nagaunod kuntani sang serye sa mga nagakatabo nga bomb threats sa probinsya sang Iloilo. Base sa IRP o internal rules of procedure, nagakadapat nga matagan sang kopya sang privilege speech ang miyembro sang Provincial Board antes ang alas 11:30 sang aga sa adlaw sang sesyon. Apang wala ini masunod ni Board Member Peñol, gani ginmuno ini ni Board Member Tupas. Suno pa kay Board Member Tupas, hindi ini pata sa iya bangud ginpauntat gani ang iban kag hindi dapat pagpasugtan kun wala nagsunod sa proseso. Sa uli gindesisyonan na lang ini nga i-redeliver sa masunod nga sesyon bagod isaman ini kay importante nga privilege speech na hanungod sa asod-asod nga bomb threat sa Iloilo. For this one, it would be unfair for me. Last time binuntat ko because wala kita gasunod. And we already talked with that earlier. Di ba la? Board, JB, and for me, kung amo silang kinahanglan, then let's inform the police. Hindi pwede nga, ikaw na akong kakaguba, diba? Last time, I suggested na hindi pwede mag-privilege speech if we don't follow the two guidelines. It should be a day before and 11:30. Ano naman, Secretariat, wala mga nag-suspend ng rules. It would be unfair for me, kaya ang ibang kinauntat ko, tapos ari ginasigi. Si Board Member Yelito Tupas.